the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 7:13 sa aga. Oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics, D3 Bio, kag DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes, Agosto 11, 2025, 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mostly sunny. Mga empleyado, himos na may office. Mga estudyante, himos na kay may klase. Sa imong pagpaligo, manghabon, DTX Beauty Soap. Sa mga nagapamahaw, ipadulundo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Atong pangatagkatahuran sa tanya mga suki sang Foro de los Pueblos on air kag online. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magalipay kay magasadya. Salmo 118:24. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. Ang pamangkot, nakapasalamat niya na kay Jesus kag nakatangla sa langit niya, Lord. Salamat sa kabuhi, Salamat sa bagong adlaw. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it will eat its fruit. Proverbs 18:21 ina. Anihon mo ang ginahambal mo sa Proverbs 18:20. Bot siningon sinasubong, we declare life, blessings, victory, provision, open heaven and overflow. Di kita magambal nga pigado, lawlaw, puraot. Hindi ko yung magbaton ng Agosto ni tigkiriwi. No, kung ikaw yung mapisan, why isang tikiriwi? Bisan iba niya bulan, kung matamad ka, tikiwi, baba mo kay ginagutuman ka. 7:15 na sa aga. Let's go straight sa mga headline ng mga Pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Presidente Ferdinand Marcos Jr. magabisita sa Iloilo City, subong nga adlaw. Ano ang purpose sa pagbisita sa presidente diri sa syudad sang Iloilo? Ilabi na dira sa Iloilo Fishing Port Complex. Love Triangle. Ginahuring-huring nga motibo sa pagpatay sang konsihal sa Vice Mayor sa Ibahay, Aklan. Sa health news, hindi pagsipilyo, hindi pag-toothbrush, kun gabi, magadulot sang risgo sa tagipusoon, suno sa pagtuon. Halos tanan kita si ni Ma'am Neni Anayan, Sir Tristan Wayat Gulay, kay Sir Wilson Arinsol, kay Ma'am Annalisa Bolves Arinsol, dira sa Kabuluan Norte, Oton, Iloilo, Ma'am Maricel, Ma'am Aisa Ahmad, ng guilty. Inabalang kutoy ka or tuyo ka blang. Mabaka nga 5 minutes lang manibin ko kag mag-toothbrush. Imbes ka mag-toothbrush ka sa gabi, ang toothbrush mo, Ma'am Maricel, Ma'am Alisa Villanueva, sa kagahon na. So, kung sige-sige na ang way ka naga-toothbrush kung gabi, magluwas nga bad breath, nagadulot naga-accumulate ang mga plaque nga makadulot sang balatian sa tagipusoon. Ang balitopad mo, toothbrush doon. Hindi lang gani nga sa gabi sa tanangin nga tion Sir Nonito sumbong Mambing Space Day. Restaurant na dugay-dugay. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw today in history, in 1877, si Thomas Edison nag-imbento sang phonograph, ining device for recording kag playing sound. Way pa ni sa una sang cassette, tape, way pa ni sa mga karaoke nga ini ang radyopono, no? I don't know kung sakto ni akon nga tinaga Bishop Don, Sir Jelonel Glory, Sir RG Calanoy Balansa, ang radyopono, may recording kag playing sound. Dumduman ko sa una kung mag-birthday gani ko, kundi ang birthday ko basta mo na nga bulan. Hindi ko ni pagdawagon kay karon may skandalo na. Mama kamo ga pabati-bati si tig mga ayo sang regalo hindi. Ma'am May Panisales sa Taiwan. Dumduman ko si lula ko Villa Lakihon Aujero,
may radyo, may kuha na siya, may phonograph, duag pula, tapos ang iyang plaka, dopinggan, kanggod, mambing Space Jam. Tapos, aga, binakagahon, mag-birthday ako, orang libayon ko. Ginapatokaran niya na, Happy birthday, my darling. Namo na hindi nga, Happy birthday to you, lain. Happy birthday, my darling. Hidlaw ko kay Lola ko Bila ba? Lola Bila o hero. May phonograph. So in 1877 of this day, August 11, 1877, ang phonograph ang ginibento. August 11 of 1948, ang Summer Olympics, also known as the Ostery Games, nagbukas sa London, England, making the first Olympic Games after the Second World War. Sa August 11, 1979, nagluntad atong trahedya sa Ukraine, or ginatawag nila subong dito sa lugar nila, sa Kiamiansky, Ukraine. May mid-air collision. Duha ka maeroplano, duha ka Soviet Tu-134A jetliners nagbungguanay sa kawaan, Ma'am Katrini, kay nagpatay sang 178, 178 ka mga tawo sa duha ka mga eroplano. August 11, 1984, si US President Ronald Reagan naglahog nga bombahan ang Russia samtang nga microphone check para sa iyang radio interview. Abi niya guro off air pa bla, no? Gali kay nag-on air na. Na I will bomb Russia. Ikaron nabatian to, lahog niya. Pero tatay mang lahog niya Sir Romy Basbanyo, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Bete Soloso, Sir Bebot, nabatian sa Kanginan. That was August 11, 1984. In August 11, 1934, the infamous Alcatraz Prison sa San Francisco Bay, California, USA, una nga nagbaton sa una nga inmate ukon preso. In August of 1999, August 11, 1999, ang total eclipse of the millennium nakita dito sa Europe, sa Asia, kag sa Africa. And subuman nga adlaw, August 11 of 1988, ang Al-Qaeda, isa ka terrorist organization na porma sa meeting nga ginhimo sa Peshawar, Pakistan. Ang Al-Qaeda naga-resonate ni sa aton kag madumduman ta ining numerous attacks. Ang pinagikabantog ang September 11, 2001 attacks sa Amerika, sa din 4 ka mga eroplano ang gin-hijack, 2 ang ginbunggo sa Twin Towers sa World Trade Center sa New York, USA. Isa ang ginbunggo sa Pentagon sa Arlington, Virginia, kag isa ang nagtibusok sa Pennsylvania. Bagambaka nga Al-Qaeda synonymous sa mapintas nga terorista nga si Osama Bin Laden. Foro de los Pueblos. Dugay-dugay ang istorya sa Al-Qaeda. Ipat-maton tayo ni Sir Edgar Badbadon, Ma'am Betty, no? Para nga may idea kamo. Ang Al-Qaeda, sino si Bin Laden, anong armas ang nagpatay kay Bin Laden, sino nagpatay kay Bin Laden. Kag kun pila ka tuig ang pagsabwag sang kalakasan sang Al-Qaeda sa bilog nga kalibutan kapin pa sa mga Muslim countries. Foro de los Pueblos. Las 7:22 na sa aga. Kumusta? Nakasimba ka? Wala? Iban way nagsimba, kinagad ka asawa niya, duro rason. Kinagad ka bana niya, duro man rason. Kinagad ka bata niya, duro rason. Ang bata kinagad sa ginikanan, duro rason. Ay may project, may adtunan, may parte. Anong kaadlaw aton ang ikapito kay Jesus? Ano ang sitwasyon mo subong spiritually? Damo ka kwarta, damo ka sa mga pagkabutang, kilala ka, pero how about spiritually? Are you healthy? Are you fit? Or base kung lagko ka muscles physically, pero gipos ay mo nga spiritual life? Subong aga, do not limit the power of the Lord. Ang hambal gani sa Ephesians 3:20, now to Him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Dayawon tang Dios tungod nga paagi sa iya gahom nga nagapanghikot sa aton. Ang iya mahimo
sobra pa sa aton ginapangayo ukon ginahuna-una. Sobra pa. But sa dingon, He is omniscient God. Siya nagapaminsar sang kaayuhan para sa imo, Sir Dan Calvo, Sir Pastor Bobby Iriman, and do not limit the power of the Lord. Pariyo bala sa lastiko, no? Ginahalimbawa ko ang message kapon nga gin-convey ni Bishop Don Guinness, nga ang lastiko di bala butang ta na sa tudlo ta, Sir Edgar, wala kag tuo tabi nga tudlo, no? Piyak. Gako na sa amo lang unat niya, pero kung unaton mo pagid gahitad na sa so man ang aton pagtuo dapat nga kung anong pagtuo ta pag perceive ta paglamtaw ta kay Jesus, amo nang aton nga mabaton nga grasya pagtuo tay kung kadwa-duwa ka nga ayuhon ka in Jesus name or maga-provide sa imo di kay gamay imo nga hitad sang imo nga lastiko sa pagtuo tay mo lang na pero kung hitaron mo kag ang stretch bala to the maximum bala, Sir Edgar Badbadon, Mami Ching Dongines, tiyan mo na nga nagataas man imo pagtuo. Di bala Mami Idang, Ma'am Violeta Joso, kay Ma'am Lorena. Pamatian tayo mensahe sa subong aga. What if your smallest request triggered God's biggest blessing? Arnold Palmer was once invited by the King of Saudi Arabia. At dinner, the king asked, "What can I give you, Arnold?" Arnold, caught off guard, said, "How about a golf club?" Weeks later, he got a deed in the mail, not for a golf stick, but a 500-acre golf course. Why? Because kings don't think small, and neither does God. You may be asking for just enough, but God is planning more than you can imagine. Ephesians chapter 3 verse 20 said, "Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine." Don't limit God with low expectations. Hope this helps. Don't limit God with low expectations. Don't limit God. Am I talking with sense here? Ang naging share ko sa inyo, para nga mangin ang aton bala nga pagpanakayo naman subong nga si Mana sa aton nga programa. Kay ikaw, Ma'am Jingkol Hiribete, Sir Ryan Tabasa, Sir Norberto Jolin na Montaño. Mga maukod nga tagpalamati sang foro, nga bisang ginatabog ta na kamo, Ma'am Annalyn Agravante, Ma'am Violi Belenson, Ma'am Ibuday. Ali man kamo gihapon? Ma'am Katrini, am I talking with sense here? So subong aga gina-share ko ni sa inyo para nga we will load on sa Ephesians 3:20. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Do not limit God. Sa aton pang una limited mo. His ways are not our ways. His thoughts are not our thoughts. Limited aton nga pagpaminsar. Ini subong aga, Sir Hilbert Isplana Catalan, Sir John Lee Sarabia, Jelonel Glory, Sir Gino Sumagaysay, Jing Bagatnan, Sir Wilson Arinsol, Mama Nelisa Bolves Arinsol. Let us pray. Most gracious Heavenly Father Jesus, salamat sang bagong adlaw. Salamat sa weekend, Lord, nga nakapahuway kami kag naka-recharge naman for this brand new week. We decree that this is a victorious week ahead of us, full of miracles, full of healing, full of your protection and safety for everybody. Salamat kay Lord nga ikaw ang Jesus nga nagatag sa among sang second chances. Makasasala kami, Lord. But we are here right now not because of our righteousness, but because of your righteousness, Lord. We surrender our all to you, soul, body, and spirit. Patawara ako, patawara kami sa mga sala. And we believe in the power of prayer. Ikaw dara nga wala pa sa relasyon kay Jesus, ga masakit ka, gusto mga pangmuyuan, batuna anay siya. Si Jesus isikway mga Dios. Si Jesus ang dapat mong simbahon, kag tawgon, no other name can save you. Imit lang ini pangamuyo, hindi ni reliyon, Lord. Surrender ko sa ima. Forgive me for all my sins. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi, come into my life, sa akong marriage, sa akong panimalay, sa akong negosyo, sa akong mga plano. Keep me healthy, keep me safe. Isulat akong ngalan sa libro sa kabuhi. Salamat sang fullness of life of favor. In Jesus' name, amen. I declare healing to those who are sick. Be healed in Jesus' name. I speak life, goodness, and favor sa kada isa. Gapamati ka nagapati sa pangamuyo nga ini. Salamat, Lord, for taking care of us. Lord, tatapaman si Doc Ramela
si Ma'am Apple Camaris Siman, si Sir Jerdwin Donggor, na nag-birthday subong gid Lord. To entrust everything sa imo, pila kami sa linog, diskrasya, balatian, you rebuke unforeseen dangers, and thank you for fighting battles na hindi namon makita, Ginoo. We declare Jesus amon panimalay sa amon komunidad, sa gobyerno kag bugos sa kalibutan. Bless your name, Lord. Bless mo man si Presidente Marcos Jr. Hanggang iyang mga tinaw nga mga bisita man sa buong adlaw diri sa Iloilo. We commit everything to you, Lord, in Jesus' name. Amen. Ang Dios nagsiling, nakahibalo ako kung ano ang ara sa tagipusoon kaguna-una sang tao. Balusan ko ang kada isa suno sa iya paginawi kag mga binuhatan. I, the Lord, search the heart and examine the mind to reward each person according to their conduct, according to what their deeds deserve. Jeremiah 17 verse 10. Mabinalakon ang Dios kag maluluyon. Mahigugmaon siya kag indi dali makig. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. Psalm 103 verse 8. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. To those who are sick right now, I declare healing. Mga Filipino abroad, Filipinos abroad, Ilocos abroad, I declare protection and safety for everybody. Ang oras alas 7:30 na sa aga. Foro de los Pueblos. Ay may sound badoy, irritating, kairinet, maning propangamoyo niya si Ted Francia. I must decrease, God must increase. Hindi mo pa ni ma-realize subong kay way ka pa sa dalimuos na kabuhi mo. Pero kung way ka na ganit dalaganan kay ang imo kwarta hindi makabulik sa imo, manggad mo, mga kakilala mo. Ma-realize mo gid na. 7:30 na sa aga. Pagbalik ta, si Presidente Marcos Jr. mag-abot diri sa syudad sang Iloilo subong adlaw. Ano ang tuyo sang presidente? Kagang update naton sa pagpatay ni SB member Myrel Sinatin kay Vice Mayor Julio Istolioso sa Ibahay, Aklan. Anong mga motibo? May nagagwa nga huring-huring subong, Ma'am Laura Sumagaysay, nga is because sang love triangle. Nga ang love triangle, hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kag magluhod sa bagunga paglaon. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Relipiado ako ni Government Meeting, before ko na Mexico almost a decade ago. That was ako sa 2-year na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life
tama ba actually sa mga paghilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig, kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo
ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity. Ang oras sa Pilipinas, 7:38 sa aga, oras ginadulong sang Mighty C Extend Food Supplement for Men kag D3 Bio. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw ha, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, sa kilid sang Robinson's Place, Haro, alas 8 sa aga, as alas 5 sa hapon. Kung ikaw sa syudad, ang free consultation sa Klinika Outlet, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Sa Pasay kag Kalinog branches kada Lunes kag Huwebes, kag sa Klinika Miag-Aw branch kada Domingo. Sa 7:38 sa aga, nagtakop na ang 10-day voter registration sa Commission on Elections kahapon, August 10, from August 1 to August 10. So masobra 2 million ang registered voters bag-o. Pero suno kay COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia nga posible magsaka pa ini sa final nilang accounting sa buong adlaw. Pero laban-laban nga mapaiway ang barangay kag SK elections nga natala na kuntani sa December 1, 2025. Kay suno sa kay Presidente Marcos Jr. i-prioritize ang election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga ginpaiway sang May 2025 elections. Sa midterm elections, bala mamlang nadublan. Naway ito hiwat ang eleksyon sa Bangsamoro. Kaya tikibalo naman kamo nga ang mga lugar dito sa Bangsamoro region, taman ka garot. So, paiway ni sa parang ang pwersa sang militar, ang pwersa sang pulis, mabubo dito mag-focus para nga malikawan ang kalakasan kag ang bloody encounters. So, ang barangay election sa Iloon sa November of 2026. Although nga tayo subong ang mga politiko dari sa sudad sang Iloilo, mansig plastaranay na. Ang grupo ni Raisa Triñas, ni ex-Mayor Jere Triñas, gaplastar na. Ang grupo ni Jamjam Baronda, ni former Mayor Jed Mabilog, nagaplastar na. Sa probinsya mo man, kaya amo na ilang political tool para sa 2028 presidential elections. But for the meantime, suno sa COMELEC, nga pilirmahan na lang ang layi nga magapaiway sang barangay kag SK elections. Foro de los Pueblos. Yang mga parinting sa barangay na, ang mga may tuyo nga magdalagan kapitan, kagawad, SK chairman, SK kagawad, nagligad to pa kay balo nila Ma'am Christy Rivera, Ma'am Ninita Del Prado nga may eleksyon. Gulpi nagbuot mo. Gulpi man niya nag-alwan. Kag nangin mabinugnohon. Bisan layo ka pa, way ka pa nakita sa iya. Nagalsa ng kamot ka, "Hoy, printe! Yan gaga! Printe di ka madtuman! Ay, ako lang mapliti ka nimo ah." Tapos, pagpanaog sa e-bike Bishop Don, mamitsing, may duhol pa ng, "Printe, Jaya 200, uy, bakal mo to kahawul-hawul kag baringon." Gulpi nagbuot mo, no? Nagapakikimpo na sa mga tumpok-tumpok sa barangay mo. Ang barangay elections, kung inisano, taman ka, kung balaki intense, kay magplarinti mo, Sir Joseph Espinosa sa Creative Mind Sportswear sa barangay Igtambo, San Miguel, Iloilo. Kung mo kayo magplarinti, Sir Nilo, Sir Bas mo, di ba kagawad Nilo? Si kagawad Nilo, Sir Bas, kagawad, ano ka nga barangay dyan sa Pasig, kagawad? Amo na intense ang kuan ng eleksyon. Magplarinti manang. Galing kay may politiko nga si mayor may padalaganon, si congressman may padalaganon. Kay gamiton nila sa ilang political ambition mo. Galing subong Sir Jean Ray Siman, kay birthday girl Ma'am Apple Camari Siman. Pilirmahan na lang sa presidente kag laban-laban yung mga kwangkid mapaiwa ini kag wala sa elections nga matabo sa December 1, 2025. La 7:42 na sa aga. Musta ka mo da? Kada gabi pang gatotbras ka mo, waay. Arioso no sa pagtuon, skipping your nightly brushing routine might be doing more than harming your teeth. Abi mo nga sa ngipon lang halit kung hindi ka mag-toothbrush. Kay balo ka, Ma'am Viole Belenson, Mami Panik Pingason. Sir Ontoy and Mami Panik, salamat! Salamat sa inyong nga kaalwan. It could be putting your heart at risk.
Kung hindi ka bala, Ma'am Violi Belenson, Sir Nilo, Sir Bas, toothbrush kung gabi, kay suno sa 2023 study nga gin-publish sa scientific reports, ang mga tao nga wala naga-toothbrush sa gabi have a significantly higher chance, may dako nga tsansa nga mag-develop sang cardiovascular disease. Cardiovascular disease. Bata man na siya or may edad na. Suno sa researcher, ilagin analyze ang 1,675 patients. Kag ila na talopang Dan Bishop doon nga ang yadtong nag-skip sang nighttime brushing. Ang way bala nag-toothbrush bala Ma'am Des Darlilia, Sir Wilson Arinsol, Ma'am Analisa Bolves Arinsol, were more likely to be hospitalized for heart failure, arrhythmia, kag iban pa nga serious heart conditions. Ang connection sang aton baba bilang gateway alagyan pakadto sa aton lawas. When you don't brush before bed, Ma'am April Joy Cartagena Florentino, kay Sir Nilo Serbas dayan sa Agdayao, Pasay City, when you don't brush before bed, ang bakterya, ang kaga, kog ang plaque, P-L-A-Q-U-E, plaque, build up, nagakuanes ang katipon overnight, nagapataas ang risgo sang gum disease. According to experts, gum disease triggers systemic inflammation, pagbanog sang imong nga islo, which has long been linked to heart disease, ginaangot sa pag-angkon sa balatian sa tagipusoon. Ang ining inflammation, sarang nga makasamad sang blood vessels, kag maka-contribute, makadugang sa pag-develop sang cardiovascular problems over time. Magasupot na siya mo. So brushing in the morning is important. Pero brushing at night is critical. Critical because it removes the day's build-up sang food particles, kag bacteria, antes sa inuras nga nag-multiply, antes mag-multiply ini. Bangod sa kung katulog, itaga-multiply ang kagaw sa imo baba. Panilagi bala, nag-toothbrush ka, nag-mouthwash ka sa gabi, tapos nagtulog ka, langga, good night, mom. Fresh breath ka, fresh breath. Pero pag bugtaw mo sa aga, naka-toothbrush ka man, naka-mouthwash ka man sa gabi, pero pag bugtaw mo sa aga, the imbornal. Because ang bacteria and plaque build up sa bilog ng gabi mo. Bilang oras nga way ikaw ka buka baba mo. Amo na nga iban, hambal nila, hambal ka man dyan. Karoon para hindi magbaho baba mo. Pero maglikaw ka sa halitosis, isa sa mga oral problem bla. Halitosis, inatawag nga bad breath. Abi, conscious ka, no? Nang medyo dala ka song toothbrush mo, mouthwash, kanina daw na-spray da. Kag mangin conscious ka man. Kag kung daw matyagal mo daw, hindi na fresh yung mga breath, no? Medyo maghamba ka, medyo tabo na mo baba mo. Para nga hindi magdiritsong baho. Hindi nga da imbornal. Okay lang na yakon bata pa kay baby. Good morning, baby. Amo na nga may baby's breath nga bulak, mambete, di ba ng putik nga gamay? Baby's breath kay ang ginhawaya ka lapsag, hamot mo. Iti gatas ng suam. Baby! Pero kung may ngipon doon gani, kaya daw mga elementary doon, toothbrush to. Ba mo baho. So, brushing at night is very important. Suno sa pagtuon. May maproposlan man kamo di sa ginawakal ni Nonoy nyo Ted Mambete. May maproposlan man. Kadlaw si Sir Nonito Sumbong. Secondary for the K5 Karen. Ano ang purpose? Nautod. Ang purpose sa pabisita ni Presidente Marcos Jr. subong adlaw diri sa syudad sang Iloilo. Kag ining frigate ngini ining tatlo ka mga barko sang Philippine Coast Guard ano ni sa bag-o. Dinhi sa gamiton for Western Visayas alone sa pagdepensa sang aton nga kadagatan. Ibalon ta kagay ti ang fishing port tita nagbagsakan sa mga isda mo. Anong proyekto nga rada? Report ni K5 Karen Badilla, ginadulong sang Mighty Sea. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 Ted sa Subong. Ginamulat dari K5 Ted ang pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos
o syudad sa Iloilo. Pero tulong natin kanina sa may Iloilo complex, dito sa may City Proper K510, nagulo ka makikita dito sa pinaka personnel sa fishboard kung ano nimo abot ni President Bongbong Marcos. Pero according sa ila, 50-50 pa ni K510. May signal mo abi K5 ka kay tudotod, may time nga may hindi ang punta sa imo tinagay hindi man sindihan. Sige. Or gani kuan mo, hindi pag speakerphone palihog para nga hindi siya mag feedback. Okay na K510. Sige, maintain. Okay. So, amo na K510, no, ang information dali nga nakuha naton sa may Iloilo Fish Court na 50-50 pa kung makaabot si President Bongbong Marcos sa subong niya nga. Anong project na may ara sa fishing port daw? May anong project na sa may fishing port complex? Dras tansana no? According sa ila, wala man sang proyekto nga igalon siya diri sa may fishport, kundi anniversary sa fishport sa subong K510. Ako sa dinti, isa diri nga invited ang aton nga presidente. Pero sino nag-invite sa iya? Iti, kadamo man sa mga engagement sa presidente bilang Pilipinas nga hatagan niya gini tionaw. Oo. So, tiyan mo pa na, karon K510, no, ang iling ko na to taman kung makaabot gid man siya, kay according diri sa mga personal nga 50-50 na kung makaabot gid sa presidente. Alam mo, kung niya, nang depende niya sa Presidential Security Group, kag bangod man sang kagutok man sang iya schedule Yes, correct, K510. Sa subong, na temporaryo kita dali nga nag-pull out dito sa may fishport since nga tiway pa man ang presensya sa aton nga presidente. Pero na mabatsagan mong mabatsagan mo preparation da, mga security deployment, police, army, PSG? Wala. Wala kita sa may makitaan nga PSG dito. Oo. Ba si discreet lang bla? Nang naka-civilian clothes lang? Actually, ni-invited ang katako sa media kay Farted. Mo ni gani nga kahapon na kita nga may nabatong ng information na maabot si Presidente Bongbong Marcos subong nga adlaw. So dito sa area, pero pag check ta, yung confirm man sa aton nga ginalang uman man ang iya nga presensya, pero 50-50 pa kay Farted. Kuan na ya, last minute pwede na ya cancel sang Presidential Management Group or sa PSG mismo? Yes. Sa subong K510, dari kita sa may Philippine Coast Guard sa district. Kasi may turnover diri nga pagdayonon si Dr. Ramel Uy sa donation no? Para sa PPG. Ano yatag ni Doc Ramel? Duha ini ka TV, ang isa ka 43 inches, kag isa ka 75 K510. 75 inches television, flat screen? Yes, flat screen. Ang isa 43 inches? Ano yung brand? I-check ta dugay-dugay sa sulod K510 itatawag ako din nga brand no kaysa subong formation na ang Philippine Coast Guard para sa Yara na si Doc? Ara si Doc? Yes, ari na bag-ulang din nakasulod si Doc Ramel. Very good. Sige. Hats off kita kay Doc Ramel, ang CEO sang K5. Sige, K5 ka. Salamat. So sa dugang mga detalye, bantayan sa pagpanambalik. K5 Batigya para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Dapat batasan sa tao mag-toothbrush gid kay may tao halin sa mga unto nga guba ang bad breath. Kag may mga tao hindi guba iya unto pero ang bad breath nila halin sa immune system nga may diferensya kung may internal problem nagakos sa bad breath. Basi pa hanggodon ni Enrique Rason Fishing Port. Di gani ipa-finance kay Ramon ang pag-expand ka fishing port. And isa na sa mga rason, Ma'am Laura. And ang expansion sa pagkaibalota from the fishing port area pakadto na sa area sang Oton. Dira nila pasang karon kay kun halin sa fishing port pakadto sa Fort San Pedro area bala, NBI area bala, Mambete, Solosor sa Bebot daw kitid. So ila plano nila nga expansion kag i-take over ni isang conglomerate abi sang Rason or ni Ang daw dira gimana. And nagligad batian nyo nga may nagwa gani nga proposal nga pala paron ini kag ang roll on roll off operations
dito sa Dumangas Port, sa Ilohon diri sa syudad. Which is, kung kita maglantay, binalingag nga klase, plano, bla. Una nga daan, magutok, ma-traffic. Dalagko nga mga trucks masulod diri. Alin sa Roro, abi. And then, untaton mo ang economic activity dito sa Dumangas area. Nga kung tani, ang maayos ni diri nga i-decentralize mo. Magaba ka decentralize, hindi lang nga sa isa lang ka lugar or sa syudad lang ka punsok ang development. Sa una, di ba, magamba ka, padoktor ka, bakal bulong, sapatos, or ano na, padto ka gidi sa Iloilo, no? Iloilo. Di ba, magamba ka nga, mapa-Iloilo ko, anay. Pero sa Iloilo ka man, sa Pasig ka lang, organisa Dueñas ka lang, mabanga, madali lang, mabalik lang ko, taguray lang to, mapa-Iloilo ko. Tapos may madtobis bala nyo nga, nang korneng! Halimbawa lang dyan, sa balay namon toya sa poblasyon na Dueñas. Tagbalay! Dahil si Manang Korneng, tapos ang kapanoktok gali Mambiti, si Kwan, si Nangnang, si Nangnang, si Ma'am Socorro Sales, sa una patay doto. Din si nanay mo, Noy, ay nagpa-Iloilo, pero sa Iloilo man, ang Dueñas, ako pagyapon sa Iloilo, ang ginanamin nila is city. Ti sa una ya, ang trade, commerce, tanan, dali lang sa syudad, yun punsok lang, gutok na. So, mong ginapagwa na, tang ila plano niya sang Roro, nga ang operation, sa Iloilo dali sa syudad, pagi sining development, dali sang, halin sa fishing port, pakadto dito sa area sang Uton, gutok na nga daan. Gutok na, amo gani na nga open ang Dumangas. Pero ang ni 4th District Board Member Rolly Distura, ama niya, isa gid ako nga mamalabag sinikon sige hone sa mga tao nagsaka bagangan sa ulo nila mo. Oh, sa baylo nga sagan mo punsok di syudad, i-develop pong Dumangas, Roro, dugangan pagid ang kuanda ang kung sa aton daw parkingan sa mga barko da para nga 7 ka barko sa dululungan makomodar. Buhion ang Banati Port. Ang Banati Port bla. Na ano nga daw ay why din nagsulod sa inyo kukote nga. Oh, Banati Port. Ang potential sa Banati Port. Ano pagid? Sa Barangay Kulasi, Ahoy, I think Kulasi or Pili. Inang private port dira, kagi kita sakay dira sa barko mo from Iloilo pakadtong panauga mo sa naya, EB Magalona, Negros Occidental. Private port na daya. Pero i-develop mo ng Kulasi Port. I-develop pag inabi na sa gobyerno through PPP, private-public partnership, ang Estancia Port. Ang, I think daw sa Nakin, may-ari man ikagimbal mo, no? I-decentralize mo, pag-go-on mo bla. Para nga kung may activity, may economic activity sa isang lugar, may puerto, mabuhi na ng negosyo, may matindog na da nga restaurant, may matindog na da nga mga butika, may matindog na da nga bulkitan. Oo, may matindog na nga salon, tanan, arada, may mga may mapajikas. Tihang ilan niya, do kuan bala Sir Erwin Villasis, do ka self-serving bala. Galing kay tibangod sang clamor sang tao nga nanong okay na gidis Dumangas, ibalik nyo pali sa syudad. Pero ti, ay ning imo nga ginalantaw, Ma'am Laura, daw posible na base kon feasibility study ba na or feasibility visitation sang presidente, kaglantaw niya mismo, ang viability sang pagbutang or pag-expand sang Iloilo Port para nga ang mga international nga mga barko makasulod na diri, no? Butang talang bla, i-picture out nyo bla. Halimbawa, ikaw isa ka investor, international investor. You cater Luzon, Visayas, and Mindanao. So may mga shipment ka from butang ta ibang lugar, China and the rest, Metro Manila and the rest. Di kung may mga kompanya ka, branches ka sa Mindanao area or sa diri sa Visayas area, din ka mabutang sang imo nga bodega sa imong stockyard. Hindi ka na magbutang to sa Luzon. Kaysa hauling pa lang daan, sa transportation pa lang sa barko, gastuhan ka na. No? Kung may puerto diri sa Iloilo,
strategically located position. Kung may negosyo kabi sa Mindanao, malapit na lang nga biyahion sa barko. No? Am I talking with sense here? Sa mo nang nakita ta, nga kung i-open, ini kag-develop, actually, tidamo sang mga coastal towns nga may mga puerto, galing kay Tisubong, pinabayaan na. No? Sa baylo nga barkong magsuloda. May mga nagasulod-sulod ba nga mga ng pump boat, mga mangingisda, kaya nagasulod sa mga puerto, droga! Amo na ginapala sa ikanda. Kay TY naman sa deployment sang Coast Guard mo. Why naman sa deployment sang PDEA? Why naman sa deployment sang PNP? Amoy na nga hindi matapna ang illegal drugs kapin pa sa norte. Panilagi nyo bla minilyon permi ang recovery sa illegal drugs sa Estancia, Carles area. Kay why na sang mga gwardiya sa mga puerto mo? Las 7:58 na sa aga. Foro de los Pueblos. Yes, certainly, Ted, agree. Speaking of centralized, that's a kind of good leader. Good governance, pantay-pantay ang pagtrato sa aton gobyerno, walang maapi. Ang bali, Sir Edgar Badbadon. Amugid man na, bisan hasta subong na kanda na abi. Balaan mo, Ted, butangan na da windmill sa shoreline sa Oton. Kay may ginatakod kami da nga wind test. 2022 pa bali, Sir, no nito. Posible na. So, bantayan ito na. Mga development, at least mga excited kita. Pero kadungan sang mga development, laban-laban ng traffic, grabe gid. Plano ganit namon ni Sir Paul Mambiti Solusyo, mabakal kami, kuan mo, ng helicopter mo. Drone? Kung si Chavit Singson may drone, nga nang pwede ka baka lupad lang awain na ang traffic. Asabong nasurosopta na namon ni Sir Paul, Las 7:59. Pagbalik ta, update naton sining pagpatay sa kay Vice Mayor Julio Estelioso sa Ibay, Aklan. Nagagawa ining suglano subong nga love triangle. Nga ang love triangle, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentar. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magluhod sa bagong paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Relitiyado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos
Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Mane. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwood. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako and the instrument nga gigamit niya
is our boss, Dr. Milwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person. Tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Milwoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer. X500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, tumarka mo Clinicas Probiotics ha, kag sa mga nang gakutoy-kutoy ang san magkaon bala sa mga mamantikaon nga pagkaon bala Sir Erwin Villasis organi sining mga may gatas bala nga pagkaon. Tumarka mo Clinicas Probiotics para sa healthy tummy, Clinicas Probiotics. Ladies, para wala sang odor under, Clinicas Probiotics. Maligayang batik sa iyong daan. Tamyawon ko na lang nga daan. So bagay basi kung malipat ko bala karon now. Birthday greetings to Sir Jerdwin Noy Lapoos Donggor. Sayang birthday subong adlaw, Noy! Happy birthday, sir! Sir Jerdwin Noy Donggor, ang Vice President ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o kung PCCI, Iloilo Chapter. Happy birthday, happy birthday. Maligayang batik sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Diba, lipat ko karon Noy, bulay doon. Sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang batik sa iyong kaarawan. Happy birthday. And birthday greetings naman kay Ma'am Apple Kamari Siman. Ma'am Apple Kamari Siman. Oh my kapal, nabigyan ka pa niya ng maraming Noy! Sir Jerdwin Donggor, sang Pandan, Duanyas, Iloilo. From rags to riches ni namin niya istorya mo. One day may istorya kami ni sang iya nga kahapon lamang. Sa iya nga maala-ala mo kaya. Noy! Happy birthday, Noy! Si Pac Louie sa August 31. Puro sa Agosto ba? Sir Jerdwin Donggor, happy birthday, sir. The Lord bless you and keep you. Swerte no ya pormaak mo din no? Enjoy your day. Ang oras alas 8:10 na sa aga sa Pilipinas. Magkakuha kita sa report agikan sa K5 Kalibo. Angot ni sa ining pagpatay sa konsyal Mayrel Sinatin sa kay Vice Mayor Julio Estelioso. Pero una sa tanan, ang Ibahay Aklan, isa ini sa 17 ka mga banwa sa Aklan. Ang Aklan, ang iya sining old name, Minoro It Akyan. Minoro It Akyan. Kaya ginakabi ini nga oldest province sa bilog nga Pilipinas. Ang Aklan sa pangkabilugan may 615,475 residents. Bilog nga Aklan 17 towns. Kaya kilalang Aklan bangod sang Boracay Island, Samalay, Aklan. Mga banwa sa Aklan, Altavas, Balete, Batan, Banga, Buruanga, Ibahay. Ang capital town, Kalibo, Lezo, Libakaw, Madalag, Malay, Nabas, New Washington, Numancia, kag Tangalan. Ang Ibahay Aklan is a third-class municipality. Ang ilang population, 52,356. 52,356. Ang registered voters nila, 34,003. Kag may 35 ka mga barangay. Ang ilang mayor, dominated din sa pamilya Miraflores. Subong ang governor sang Antique, sang Aklan is
Governor Jose Enrique Miraflores or Governor Joe N. Miraflores. Joe N. ang hayo niya. Si Joe N. nga Governor subong, amay niya ang former governor nga subong congressman man sang isa sa duwa ka mga distrito, sang Aklan, nga si Governor Florencio, hayo niya Joe Ben Tumbukon Miraflores. Si kag subong Congressman Joe Ben Miraflores nabunag sa July 1, 1951 sa Ibahay, Aklan. So ang Ibahay, Aklan, lugar ini sa mga Miraflores. Lugar ini subong sang incumbent governor Jose Enrique Miraflores kag sang congressman nga si Florencio Joben Tumbukon Miraflores. Ang mayor sa Ibahay, Aklan subong amo si Mayor Jose Miguel Miraflores, utod man subong ni governor. Si Miguel Miraflores nagpadalagan sa nagligad nga May 2025 elections uncontested. Why sa kontra Sir Dan Calvo kay sinabi man nindo Uganda kay they are a political figure sa Ibahay, Aklan kay Bilog Province. Si Miguel Flores, sa pagpadalagan niya mayor, may 23,952 votes, 23,952 ka mga boto. Ay ang running mate, ininggin patay nga si Vice Mayor Julio Estolioso. Julio Estolioso. Si Estolioso nagdaog kontra kay Louie Aguirre sa nagligad nga midterm elections. Si Vice Mayor Julio Estolioso, pakita ta please, sir, puritsura nila please, thank you. May 20,065 votes or 59.01% nga nakuha nga boto. Ang kontra niya nga si Louie Aguirre, 3,836 votes. Nakuha nga banse. So ang mga konsyal nga nagdaog dire, una, Nipoy Inocencio. Si Nipoy Inocencio, Lakas Party. Pareho sila ni isang Miraflores kag ni Estolioso. Si Nipoy Inocencio may 17,745 votes. Pangadua, Hazy Ilinon. Hazy Ilinon, 17,689 votes. Pangatlo, Joy Briones. Konsyal Joy Briones, 16,670 votes. Pang-apat, Rijan Ascanio. Rijan Ascanio, 16,179 votes. Panglima, Nino Aguirre. Nino Aguirre, 16,045 votes. Pang-anom, amoy ning suspect nga si Konsyal Myrel Sinatin. Myrel Sinatin. Ang spelling sa ngalan niya, M-I-H-R-E-L. M-I-H-R-E-L Sinatin. S-E-N-A-T-I-N. Myrel Sinatin with 15,681 votes. Pangpito, Konsihal Rita Magbiray. Rita Magbiray, Lakas Party Gyapon, 14,702 votes. Pangwalo, Fernand Tuan. Fernand Tuan, Lakas, 14,484 votes. 14,484 votes. Pangsyam, Peter Sunico. Peter Sunico with 12,902 votes. 12,902 votes. Pangnapulo, independent candidate, Val Salido. Val Salido with 8,131 votes. Pang-11, Gistoni Magsael. Gistoni Magsael, independent candidate with 5,768 votes. Kag pang-12, si Toto Garcia. Toto Garcia, independent candidate with 4,992 votes. 4,992 votes. So makita nyo nga kalabanan sa nagdalog diri grupo ni Mayor Miguel Flores kag Vice Mayor Julio Estolioso. 12 man lang nagpadlaga ni konsyal sa Ibahay, Aklan. Now, with this demise of Vice Mayor Julio Estolioso, so by rule of succession, masaka as Vice Mayor si number 1 SB member Nepoy Inocencio. Nepoy Inocencio. May vacancy naman, Ma'am Bings PSJ, sa pwesto sa pagkakonsyal. So ang ika-siyam sa nagligad ng eleksyon nga si Peter Sunico, posible hindi siya makapungko kay hindi siya partido sang
sitting mayor. Kaya ang mayor mapili sina mo. So ginlantaw ko gani diri, tikon hindi abi si Peter Sunico kay ikasamsa. Ay ka na pulo, ika-11, ika-12 nga puro independent candidates. Hindi sila hindi ni sila available, hindi ni sila qualified. Kay may discretion nga magpili kung sino ang ibutang sa ika-8 nga pwesto bulos sa kay Nepoy Inocencio nga masaka as vice mayor sa ginpatay nga si Julio Isilioso. Depende na ni sa kay Mayor Miguel Miraflores. Sa linyata, we have K5 Regeline Tornino sa K5 News FM Kalibo. Anong motibo? Ang mga motibo nga entertain subong sang pulis sa pagpatay sa BC Alcalde. Standby K5 Regeline, ang balita ginadulong sang DTX 500. K5 News FM Kampiyon Report. Reg, go! Yes, kay K5 Ted, no? Isa sa mga motibo subong nga ginalantaw sa aton nga mga otoridad, no? Natabo nga baril patay kay Vice Mayor Istolioso, posible personal ini, no? Kay bangod ini nga si SB member natin nagasiling nga iba kumbaga iba ang pakikitungo ni Vice K5 Regeline, ma'am? Mga nagagwa nga to ini nga compare K5 Regeline, ma'am? Oo. Law ko na siya nawag kita kay kanugon sang mga information nga inahatag niya. Lain ang pakikutungo. Kung sa pakikitungo ang aton ang kung sa aton ang do pakig-upod ni Vice Mayor Julio Estelioso kay sino? Ang ginamin ni Consial Myrel Sinatin, no? Lain ang pakikitungo, balikan tabi si Sir Paul, si K5 Regeline Tornino. Kinay may huring-huring subong love triangle mo. With all due respect kay sa pamilya sang victim. At is it true? Kay ilang taon mo grupo sila sa partido? Kalyado? Ti magkalyado, usually daw less awang tension, pero galing kiti kung bisa magkalyado pa kamo sa dalayon yung pag-inup na may mga friction gimana abi nga nagaklanabo mo. No, kapin ba kung may lain-lain abi nga mga preference man ng mga opisyal. Balikan ta kay K5 Regeline. Ma'am? Reg? Oo. K5 Regeline. Oo. Kuwan siya na. Tod. Las 8:20 sa aga. Foro de los Pueblos. Basi kung may mga bukol-bukol sa lawas nyo blada ng ikapan nyo gida kay ang sarcoma ni rare nga sa isang cancer. Kung hindi mo ni sa matungdan dayon matap na malala. Balikan ta kay K5 Regeline. Yes, no, sa K5 Ted, no, sa aton nga panubalita. Ang ginalantaw subong nga motibo sa aton nga mga otoridad sa pagbaril patay kay Vice Mayor Istolioso, posible may ka-active, no, ini si FB Sinatin. Kay bangod gani nga nagatuwa nga nakasiling ini nga si FB Sinatin sa aton nga ibahay PNP nga iba gidla ang pakikitungo sa iya ni Vice Mayor Istolioso. Nag-5 Ted na kung sabihin, amo ini ang nanging motibo niya sa pagbaril patay sa nasambit na Vice Mayor. Ay nagagawa daw may pagka-sexto or pag-abot sa iya bala compare sa pagtrato niya sa iba nila nga mga kaupod na iba gina ang pagtrato sa iya ni Vice Mayor Istolioso. So that's why nga nahimo iya ang makatilimi nga tremen na iya gisa baril si Vice Mayor Istolioso. So sa subong, diri sa update natin sa Ibahay PNP, ginbato na sa piskalya ang kaso nga murder na ginahulat na lang ang dugang, no, ng mga dokumento para nga marinit na inyong si SB Sinatin sa DJMP kay bangod gani nga no bail ang ini nga kaso nga murder nga iya nga din committer. So kagapon man, na-interview man sa K5 PM si Congressman Miraflores nga siya din kanino, no, ang
founder sang Tibyuga Clan kung sa diin na bilong na partido ini nga victim kag suspect na kung sa trabaho man niya since pa nga naging magkauptanay ini nga duwa wala man ini sila nag-away sa K5 because actually nagkaupod din sila bilang mga sangguniang bayan members ng bahay bago nagpailiher bilang vice alcalde ini si Vice Mayor Istolioso. So that's why nga ginpanginwala sini ang nagagawa bala nga base kon politika or base sa trabaho. So siling ni Congressman Mena Flores hindi niya o wala niya may kahilabtanan sa pagpamulitika. Sa ibang dyan nga wala man nag-away yung duha ang nagalapot na sa halos sa kadekada or 9 years na sila nga nag-upod sa idalom lang sang partido sang Tibyuga Clan kag wala man sila may lainay sang buot sa gasoli since nga na-elect sila ang mga kaupdanan nila sa sangguniang bayan isa man sa partido Tibyog tanan no maghalin sa mayor, vice mayor kag ang tanan ng mga SB members so isa lang yung partido so siling ni congressman so kagapon wala sang politika nga kumbaga involved siguro laban-laban may yara lang ita sang kaakit ni si SBC natin kay Vice Mayor Istolioso sa K5 TED. So kagapon man, ang bangkay ni Vice Mayor Istolioso maghaling sa ibahay, ginadala na din sa Banwasang Banga kay bangod ang asawa ni Vice sa diri sa Banga, no? Diri siya nag-sit sa isa ka eskwelahan diri kagay palay man sila sa that's why nga igaham niya ang ganay sa sulod sang isa ka simana and then after 1 week igabalik dito sa Banwasang ibahay sa ilaman niya puluyan ka K5 TED. K5 Regeline? Ano ni last termer na ni si Vice Mayor Istolioso? Second term lang niya. Kay 2019 siya nagpadalagan sa Vice Mayor. Kaya I think si SGC natin last term na niya hindi kay K5 TED. Pero isa lang sila ka-grupo sa Tibyog Aklan, no? Tibyog Aklan, upod sila gyapon sa mga Miraflores? Yes, so mga 10 years na niya or 9 years na sila nag-upod sa isa lang ka-partido sa kay Congressman Miraflores sa ating interview kagapon kay Ted. Si Istolioso is 50 years old. Si Myrel si natin, hindi mas bulubataon pila edad niya? Mga 46 years old din siya. So, bata-bata lang yun siya kay Vice Mayor. Ano atong mga resolusyon, copies sang resolusyon nga ginpangayo ni sinatin sa Vice Mayor nga para sa why mahatag? Ano to nga mga issue? So, sa investigasyon sa aton nga pulisya, si Vice Mayor nagapangayo sang kopya sang mga ordinansa during sang iyang term. So, madamo ini nga kumbaga mga papeles. So, ginapa-photocopy niya sa iyang staff sa sulod. So, wala naman isa-isa din kay man sa dilog na nga term ang pagka-address ng ating nga pulis. So, damo ini nga mga ordinances na ginapa-photocopy during that time na nagsulod si SBC natin pagtagsiling ano ang sala pa sa inyong baitaw. So, after sina, yung baril na sunod-sunod na lupok sa baril, malapitan nga pagbaril sa K5 TED na puro fatal tanan, puro dughan mo tayo nagagawa sa postmortem examination na multiple gunshot wounds ang kinangpo niya sa left na dughan, no, na amuto ang makabig ng mga fatal. So that's why nga pila ka minuto lang head sang mag-abot sa hospital, sa Bahay District Hospital. Dila yun naman yung gimbawian sa mulang kabuhi. Ini nga si Vice Mayor Istolioso sa K5 TED. Why ni sila sang conflict? Abe nga sa mga magsesyon, initayin ni sila, may mga buyan na istorya? Actually, during sa ilang mga session, kung sa press con man to, isa man sa mga nagsabat sila, ang kaupod nila sa session hall, wala man sila sa gin-arguhan na certain labi na resolution or ordinansa. During sa ilang mga regular session, wala man sila sa ginawayan or nagabinang excited pala sila kay K5 TED
kung wala man no sudo sa pagpahayag ng ilang mga kaupod sa sulod ng session hall. So amo lang gid nga ang ginabasihan sang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa atong kapisan subong personal nga kaakting ni SBC natin kay bangod niya during sa iya pag-confront kay Vice, nagpamangkos siya kung ano ang sala sa iya ni Vice kung nga iba ang Doon initan, gisabi? Doon initan, sa doon makita lang permisala, the fault finding, abi, daw mo na? Daw amo na, duwa ko si Vice, kay siling niya daw iba, git na compare sa iban pala nila nga mga upod sa trabaho. I don't know kung na-notice na sa iban nga mga SB members, pero apesar sila, nagasiling na daw wala man sila sa may natalupang dan. Ang si Iselioso, ang asawa niya is maestra sa Banuas ng Banga? Yes, oo. Sa elementary or sa high school? K510. Sa elementary or sa high school sa Katudlo? Sa elementary ni siya. Elementary. Anong ngalan niya, ma'am? Madunduan mo? Si Ma'am Arlene Iselioso. Arlene? Arlene Iselioso. Kami si Vice na-istroman siya pag naging principal man sa Melchor Memorial School, no? Sa Ibahay. Okay. Pilak-bilog kabataan nila? Duwa lang gid, may isa ka babae, kag isa ka lalaki. High school pa lang, isa diri nag-seminaryo pa gani. Ang isa, subong high school, kag ang isa dira sa Iloilo, eskwela K510. Diyan yung eskwelahan diyan, anong kurso? Wala pa kasi information kung ano ang course niya. Pero ang taon sa gid ng mga kabataan ni Vice Mayor, high school pa lang yung isa ya. How about ining si Myrel si natin? Ano ni siya, married naman? Based sa information si SGC natin, may asawa na siya, pero baka sa pangitad na sinusubong. Okay. Kaya nagkagwa ang uring-uring kay 5 Regeline, that's Love Triangle, and ano kung entertainment na sa mga investigator subong, kiti more of a personal aligot-got kay kung work-related daw, hindi man abi mataod-taod kag hindi man abi ma-substantiate abi sang mga tao dira sa Ibahay. Is it true nga ni Love Triangle nagkagwaan man ning sugilanon dra? Kay Farbe Jeline? Oo. Is it true nga Love Triangle? Do wala gid nang may gibuan ng aton nga Ibahay PNP nga mayara na Love Triangle nga isa sa mga anggulo nga ginalantaw nila. Ang isa sa mga mabastuga nga ginasunda nila subong personal, no? Pero sa motibo, sunod sa aton nga Ibahay PNP, wala nila close, no? Ang iban pagyud nga mga posibilidad. Kaya, syempre, bakit may iban pagyud pa lang nga mga anggulo na ginasundan sila. Hindi lang gulian mo sila, kaya kung ilang taon pa, grabe ang sa akig, sininest ni Pilang igo niya? Pilang igo ni Kuan? Pilang igo sang victim? Nagwa dabi ko sa initial, sa postmortem, 16 through Android na siya. 16? Oo. Gamit niyang Glock 17 nga semi-automatic na pistol? Yes, oo. May kakigili kay tikon mga naimpito ka lang, 1, 2, 3 the most, pero inobos bagay. But sa dingon, planned, orchestrated ang paghahanot niya? Kay sunod to sa mga nakabati dito sa lugar, ang paglupok bala, nabatian ng ganin nila actually ito. So, sunod-sunod kita yan. Sila, wala sang kung ano ba lang, sunod-sunod ito ang pitong alupok. So, after sila, sang nagkadto na to ang isa sa mga nagtulog na kay Vice, wala na dito ang suspect na kay Vice. Kay nagagawa gali nga, may motorsiklo ini siya, pag may nagasilong pa daw nakagulit proof, ini nga si SPC natin. So, daw prepared siya, preparahan din ang pag-satto to kay Vice nga in case man, bakit siguro may dito nga security or kung sino ang armado to siyang baril, so preparado, ini nga si SPC natin sa kay Vice. May bodyguarding Vice Mayor, wala? Negative gid, di siya man ina sa mga gindays na itong person, kay usually may security ini siya, pero during that time, wala niya siya sa kaupod. Pero pila kabilog ang deployed siya. Kaya pag-engineer ko, kung politiko ka, you are allowed 2 police officers nga gamiton mo as your escorts. Iya, wala? Wala? Wala. During, may ara na sa security sa iban ng mga, pero during that time,
Wala siya. May kumpiyansa siguro kay sa opisina, no? Aragin sa office sa gidya mismo K5 Reg. Oo, sa office, siguro ang ginatawag ng pagiging kampante kay Sir. Kumpiyansa. Sino man gabi ang mag-expect na isang time galing ito, sudlon to siya ni FB, kagurap-raton yun na baril sa yung lawas. May voice clip na, no? Si Vice sabihin utod ang si Ilian sinika kay 5 said, pituguliti ni siya, no? Kay bangod sa iya balatian, no? So, nag-prospectus ng iyang appeal. So, that's why nga, sumintalukpan siya sa iya bangko nga ginapungkuan. Pag ang bangko iya ginakwat, no? Pagwa sa SB Hall, wala na sa to ginikuha pa. Dito na lang siya nagpupungkukag. In-transport na after, no? Ano ni sa Lupog? Ano iya nga disability? Anong disability ni Vice Mayor Estolioso? Nautod niyang iyang tiil sa ibang sa iyang balatian. Left or right nga tiil? Dito natin makantong. Pero ano gid amputated mo sing ginutod dinhalin sa alinggid sa tuhod? Yes, so amputated na siya. Kuna mo gasaklay sa? Ang prosthetics lang ang artificial na okay. Oo. Si Congressman Joven Miraflores, former governor, kag former mayor man dira sa Ibahay, pamatian tang iyang statement kay 5 Reg. Mga K5, kaiba na makaroon si Congressman Joven Miraflores, no? Si Lolo Kong, mangutana kita, no? O may kantanan sa anak nga mangin reaksyon ba sa databong atong shooting incident ko nagtaliwan niya adlaw ita Biyernes nga kamatay, no? Ita Vice Mayor ko Banwa ita Ibahay. So bilang ama, itaya karang tibyog bilang founder, siyempre magkapartido matuod, no? Ro datong daywa ka mga involvado ro victim agarong suspect. Abo nagapamangkot nga mga klano naton, no? Nga man magkapartido man nauli pa sa datong atong madugo, no? Nga krimen mga K5. So makakaiba na ton si Lolo Kong, sana nga mangin reaksyon. Kung una sa tanan na may adlaw kimo Kong. May dayan nga adlaw sa mga suki nga nagapamati sa K5, no? Regarding sa nga natabo nga rako last Friday morning, ay ginakasubo gid nato, no? Nakibot gid gani kita sa natabo nga ra. Ay sanda nga ra si Vice Mayor Julio Estolioso, si SB Myril Senatin, ay magkaibahan man sa dara since nagkonsehal man si Vice Mayor Vice Mayor Julio Estolioso, no? Iba sa nakara sa pagkakonsehal, and then in 2019 ay nagdagagan yun si Vice Mayor Julio Vice Mayor. So man gihapon, kaibahan man gihapon si Myril, no? So nakibot kay gani kita kara sa natabo kara. Ag sa aton man nga pag pangutana ay medyo nagagawa kara nga it's more of work related, no? Saan dat nga pakipag-ugnayan inasa sa sangguniang bayan ag imong nga ron nga definitely it had nothing to do with politics. Yung klaro gid aron sa politika. K5 Regeline. Reg. Hello. Reg. K5 said doon sa ang statement ni congressman, no? Dati man siyang governor, congressman. Tinawo yan man kay ti iyagid na, no? Iya tinawo yan kay ti taga Ibahay aklan man ni si Kong, si Lolo Kong. Yes. Governor man sa una. Dira man mismo sa sa Ibahay man, no? Oo, Ibahay. Taga Ibahay man ni si Miraflores. Kilala na gid niya ang buwang ni ang single suspect. Wala man gid sang dati nga hindi ko anon na posible maghintunaan bala sa man gid nga kaagig ni SB sinatin tagsuno man ganito sa mga staff nga sila ang eyewitness, no, sa natabo nga krimen. Wala man sang altercation gid nga natabo nga pagsalabtanay bala kay din si guys wala na nakasambat pa kay SB sinatin kay bangod nga sunod-sunod na nga ginpalit pa ni SBC natin kay 510. Dugay gid goro, dugay na ni nga dumot dugay na nga dumot ang
may dumot ang suspect K5 Reds. Anyway, ang Yes. update sinibuas, mga ilang kami liwata, kung may mga update na dara, kung magsanag pagit ang mga gulo sa ining krimen ini K5 Regelin. Thank you. Yan kay Sir no? So, muli ang aton nga madulong na balita. Dito yung dali sa may probinsya sa aklani ni si K5 Regelin Tornino para sa kampiyon nga balita ang serbisyo publiko kagalingawan sa Kalibo, K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 8:37 oras kinadulong sang D3 Bayo kag DTX 500. Hindi pa may establish kung ang ining nagagwa nga huring-huring subong Ma'am Violeta Joso, Ma'am Erlina Goles kay Mami Idang Bernel, Ma'am Lorena. Nga love triangle gid man kay inakol matuod nga may babae abi nga involved diri. Standby lang kamagyapon kay samtang nga ginausisa ini kay mismo si Brigadier General Josefino Ligan, ang Regional Director sang PNP. Nagkadto na mismo dito sa lugar right after sang insidente sang Biyernes. Kag ginasobong, ginakuha ng talang anggulo, gina-entertain ng talang anggulo sa pagpatay sa biktima. Las 8:38 pagbalik ta, detalyan tayo ning parte sa Al-Qaeda. Subong adlaw, ginporma ang Al-Qaeda years ago, no? Ano ang istorya sining Al-Qaeda ini kag istorya ni Bin Laden? Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Coke at Pito, mapapakok ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at Pito. Mapapakok ka sa sarap. Mapapakok ka sa sarap. Mapapakok ka sa sarap. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Donnie Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabo mata, EO! EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Eye to eye, you mean titig kilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:41 sa aga. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga nagalingin ng ulo, tumar na DTX 500 ha. Para nga mag-normalize ang mga blood pressure, DTX 500. Ang gingamit itong armas ni SB member Myrel Sinatin sa pagpatay kay Vice Mayor Julio Estolioso sa Ibahay Aklan
Glock 17. Pakita ta please. Ang Glock 17 semi-automatic pistol ini sa or 9mm pistol. Lipot ni siyang recoil operated lock breech semi-automatic pistol. Ang optimal magazine capacity niya ni 17 rounds mo. Ang Glock kuan isa ng line of polymer frame striker fired semi-automatic pistols nga gindisenyo kag manufacture sang Austrian company nga Glock GmbH. Glock alin ni siya sa Austria. May Glock 17, may Glock 19 man ni gani, may Glock 19X, Glock 26, Glock 10mm models, may Glock 27, may Glock 43, may Glock 17C, at Glock 23, Glock 28, 357 SIG models, Glock 48 kag 29. Bilayas ni 52,940, no? So semi-automatic amo to nga pito lang Sir Jinray na batian nilang lupok sa sulod sang Vice Mayor's Office ang Ibay Aklan. Pero ang igo niya daw mga 16, no? 16 ang igo sang victim patay. Foro de los Las 8:46 sa aga, 43 oras kinadulong sang Clinicas for Biotics. Today in history, Andy Po Garrido, thank you sir, hagap mangagda siya pamahaw. Namin ni Sir Andy Po Garrido, parisan mo Sir DTX Coffee Mix, ipadalondon mo. Subong adlaw, August 11, sang 1988, Ma'am Lorena Joso Mambanhao kay Sir Saldi, ang Al-Qaeda Terrorist Organization na porma sa meeting dito sa Peshawar sa Pakistan. Ang Al-Qaeda napurma ini siya kag nangin aktibo from September 14, 2001 until August 30, 2021. Just mineve ka tuig, 11 ka bulan, 2 ka simana, kag 2 ka adlaw ang paglawig sang Al-Qaeda. Yung Al-Qaeda nga ini gin-create ni sang 1991, gin-create ni sa 1991 or sang kwanin ng mga 1990s. Pero do nagaktibo ini sa mga 2000 na. Ang ilagi sila nga sentro is Afghanistan kag sa Peshawar, Pakistan. Ang ilang nga emir, dumduman nyo si Osama bin Laden. Si Osama bin Laden, ang ngalan niya gid sini Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden. Meaning, sang Osama, son of Muhammad, son of Awad, and son of Laden. Kwanini from Pakistan and then pang 1996 ang ilang opisina sini alin sa Riyadh, nagsaylo sa Pakistan, nagkanto sa Sudan, tapos sa establish ang iba't mga opisina sa iba't nga parte sa kalibutan. Ang Al-Qaeda very active ini sa mga Muslim countries sa kalibutan. Ang mga Muslim countries ni Iran, Pakistan, Turkey, Algeria, Egypt, Bangladesh, Iraq, Saudi Arabia, Yemen, Lebanon, ano pa ibanda, Bahrain, Jordan, Libya, Brunei, Somalia, Senegal, Chad, Kuwait, Qatar, Central African Republic, Bosnia and Herzegovina, ang Myanmar or Burma, tapos Morocco, kag Kyrgyzstan. 57 ni mga Muslim countries sa bilog ng kalibutan mo. So ang kilalagi ng Al-Qaeda, Ma'am Aisha, Ma'am Winifreda Sarmiento, sa mga numerous attacks, ang most notable ining September 11, 2001 attacks sa Amerika. 4 ang aeroplano ginhijack nila, 2 ang ginbunggo sa Twin Towers sa World Trade Center sa New York, USA. Isa sa Pentagon sa Arlington, Virginia. That was September 11, 2001. Kay mo anto sa Al-Qaeda. Isa sa ginpatibusok sa Pennsylvania. Sa 1991, gini sila nagsugod, gin-create ini. Pero grabe gin ang mga atake nila daw pakaligad, daw mga almost mag-2000, nablang year 2000. Sa 1998, nagbomba ini sila dito sa ang US Embassy sa Tanzania, pungso Tanzania kag Kenya. Binumbahan Al-Qaeda man tong mga suspect. Sa year 2000, ginatake Manila ang barko nga United States ship Cole, USS Cole
COLE, coal sa kadagatan sang Yemen. Ang ilang rason nga nagpangatake ning Al-Qaeda bala Bishop Don Guinness, Ma'am Cheng, kay nagapamalabag sila sa presensya sang Amerika, US forces sa Saudi Arabia kag iban nga mga Muslim countries. Kay si Bin Laden ini taga Riyadh, Saudi Arabia nimo. Na tapos pamalabag sila, init ang ulo nila kay ang Amerika nagasuporta sa Israel nga kontra nila. So violent terrorist kag mass murderer ang pagtawag kay Bin Laden. Si Bin Laden napatay ini sa dito sa Abbottabad, Pakistan, sa iyang Waziristan Haveli or sa ato do mansyon niya bla. Sa gipatigayon nga Operation Neptune Spear sang SEAL Team 6 sang US Navy. He was shot and killed. Igo sa agtang 2 ka beses. Ang nagtiro ining si Senior Chief Petty Officer ang ranggo niya sa US Navy, sharpshooter nga si Robert J. O'Neill. Robert J. O'Neill, siya ang membro sang SEAL Team 6. Magamba ka nga SEAL Team 6. Covert kag high impact missions ginahimo nila sini. Kuan gining trained. So si Robert J. O'Neill nagsulod sa US Navy service in 1996 kaya nagtapos sang 2012. 16.6 years siya sa serbisyo. Gintiro si Bin Laden nga leaders or emir sang Al-Qaeda igo sa agtang. Ang gingamit nga armas ni Robert J. O'Neill ang Heckler and Koch or HK416 rifle. Pakita please. Germany based nga company. Amo tong primary weapon nga gingamit sa pagpatay kay Bin Laden. Pwede pa to labot, Sir Edgar Abadbadon, ang mga kaupod man to ni Robert O'Neill sa Team SEAL Team 6. Magamba ka nga SEAL. Sea, Air, and Land Team. Sea, Air, and Land Team. SEAL. Amo ni mga trained nga mga US Navy soldiers. Elite ini sila, Special Force. Part sila sa Naval Special Warfare Command. Nga nag-specialize sa pag-conduct sang small unit special operations sa mga environments pareho sang maritime, sa dagat, sa jungle, sa kagubatan, sa urban or sa syudad man or sa desert setting. So, amo to nag-igo kay Bin Laden, Heckler and Koch 416 rifle. Di may backup ato nga Mark 48 machine gun. Ang Mark 48 machine gun for fire support. Kag may backup ito mga kaupod man ni Robert J. O'Neill nga MP7 personal defense weapon. Amo to yung gamit sang SEALs para sa close quarter kag greater silence sa ilang mga pag-atake bla. Amoy na ang istorya ni Bin Laden. Inisa ang leader sa Al-Qaeda. Si kon mo Bishop Don, 19 years, 11 months, 2 weeks, and 2 days ang ilang pagsabog sang kalakasan. And linibo ka mga tao ang nagkalamatay bangod sang ilang ideology. Init ulo nila sa Amerika, kutob sang mga kalyado sa Amerika, ginapahog nila nga pangbombahan. Ang main reason gid is init ulo Manila kay gasuporta ang Amerika sa Israel, kag init ulo nila kay ara ang presensya sang US forces sa Saudi Arabia kag iban nga mga Muslim countries. Atong ipangambag ko lang ang mga lugar, Pakistan, Iraq, Turkey, Algeria, di may mga US forces. So bangod nga inis na yung mamatay, ang nagpahimo nila mang bomba, pang hijack nila. And that was Osama Bin Laden. Nabunag siya March 10, 1957, and he was killed through a gun May 2, 2011. Si Bin Laden, the 53 lang siya, 53 years old, kag napatay bangod sa
operation man sa US Navy. Ang nagbulos ay pagkapatay niya si Ayman al-Zawahiri, no? Aktibo ini sila kay ang mga militante nga grupo sa mga Muslim nation nang sympathetic sa ila. Inablang bagod nga na brainwash. Malon nga malain ang Amerika, malain ang Amerika, malain ang Amerika. Tini mga grupo-grupo sa mga lugar ni pero isang Tirik, Taliban, Pakistan, mga grupo nila ni. Ang mga imon nila pang bomba man kag panghalit man, kag they are linked man sa ila network under sa Al-Qaeda, under sa umbrella sang Al-Qaeda. Foro de los Pueblos. Sa bungad daw ang di man ni matawag guro nga ano ni ng ano pa tawag siniman ning daw foundation day nila. Daw hindi maguro no. Basta muning nga adlaw August 11 of 1988 gin-organize kagin forma ining Al-Qaeda terrorist group. Foro de los Pueblos. Si Bin Laden pero way man magdugay although damo man ang halita ni makon ang pamawag sang terrorism bisan diri sa aton sa Pilipinas naalarma man sadto nga aton mga previous presidents bangod man sang pamahog sang terorismo kay ang Pilipinas nga gabulig sa ang Amerika gabulig sa Pilipinas, ang Pilipinas kinabuligan sa Amerika. Foro de los Pueblos. 53 na. At least may napropose lang man kamo. Matinong-tinong kamo subong no daway gawa kamo kakadlaw. Dason lang kita may nadla makadlaw kay Lunes ka lang subong karon mamba ng taon ano nang ilaman. Manamyaw na lang kuliwat Sir Paula and birthday greetings once again sa duwato la tamyawon ta. Birthday greetings once again to Sir Jerdwin Noy Donggor. Sir Jerdwin Noy Donggor. Sir Noy! Happy birthday Noy! The Lord bless you and keep you. Kagkay Ma'am Apple Kamari Siman. Ma'am Apple Kamari Siman. Galahig na lang na si Astrid Kinsiman, si bata ni Sir Jinreo. Daw si Sir Jinregid mo. Babae nga version lang o galing Sir Jinrey, no? Ma'am Apple, hindi ka lang magsabit, ha? Pero ang itsura, kinaris, gid. Carbon copy, gid kung mga malam sa una mo. Jinrey Siman nga babae mo. Si Astrid. Ma'am Apple Kamarisiman. Kay Noy Jardwin Nunggor, happy birthday. Serious lang kita, anay subong Ma'am Beth. Pero sa kamaturan ti kuan ining labutaw. Di lang anay man mo Lunes ganaan. Mabala karon nung programa diyan nga puro labutaw. May napropose lang ng kamo sa programa ta. May nang pan man kamo Ma'am Jane Ruego Mallorca. Ma'am Apple Kamarisiman and Sir Jerdwin Donggor. Enjoy your day. Ang oras alas 8:55. I will come and bow down at your feet. Blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is the Lord. Pero bulahan ang tawo nga nagasalig sa akon, ngang iya paglaom ara lang sa akon. Jeremiah 17 verse 7. Ang tawo nga hindi makapugong sa iya kaugalingon, dali lang malaglag. Pareho sa isa kasunod nga wala sing pader. People who cannot control themselves are like cities without walls to protect them. Proverbs 25:28, Hulubaton 25:28. But whoever loves God is known by God. Pero ang tawo nga nagahigugma sa Dios, amo ang ginakilala sang Dios nga iya. 1 Corinthians chapter 8 verse 3. This is the word of God. And bow down at your feet. Pastor Bobby, thank you. Kay Ma'am Apple, kay Pastor Bob, kay Sir Dan Calvo, Ma'am Aisa Amad, Ma'am Ningning, kay Madam Lorna Salvador. Sa mga Tagalanit, haro bla. Adto ka mo dyan sa tiyanggi ni Madam Lorna Salvador. Kompleto, barato. Gandar pang K5.
Sir Jinray, Bishop Bondon Guinness, and Mami Ching sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Sir William Sapanta, Mami Idang Bernil, salamat sa inyo. Akon ginalauman nga sa subong nga aga ang impormasyon kag serbisyo nga inyo ginhandom akon nga nahatag. Hindi man bugos, insindihan nyo lang. Kay ang aton nga bisyo ang pagserbisyo. Magpamati na sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you, turns His face towards you, and give you peace. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.